Nagdangat sa 19,512,124 pesos tanan nga balor sang Shabu ang nakumpiskar sa Rion Size sa mga ginpatigayon nga drug bypass operations sa bulan sang Hulyo tuig 2023. Sandig sa data sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 6, pinakamataas dari sa bahin sang Iloilo City nga nagabalor sang 8,823,068 pesos kag ginasunda naman sang Iloilo Province kung sa nakakumpiskar sang balor 5,833,992 pesos. Samtang sa Bacolod City naman, balor 2,123,776 pesos. Sa Negros Occidental, 1,931,744 pesos. Capiz, 715,836 pesos. Guimaras, 39,712 pesos. Sa Aklan, 36,992 pesos. Kag pinakamanabo naman sa bahin sang probinsya sang Antique sa balor nga 4,964 pesos. Sa nasambitan nga mga numero, 126,956 pesos ang paagi sa joint operations sang PDEA kag PNP, 4,306,372 pesos naman ang PDEA operation kag sa bahin sang PNP units nakakumpiskar sang balor nga 15,078,728 pesos nga Shabu sa sulod lang sang isa ka bulan. Ini si Kabandarang Kim Kaluyo, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.